Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:07 Action Radio Philippine Standard Time. Good afternoon naman. Sa subong adlaw, Martes, November 19, 2019. Action Reports Afternoon Edition, mabatian Lunes tubtob Sabado. Las 5 tubtob alas 6 ang gabi. Sa gihapon inyo kaupod sa mikropono, Action Marlon Hedobaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Lasing ko 8, by the way, ining adlaw mga ka-action, November 19, hindi ini malipatan. Antes ang ato sa mga pangulong dinalan. Dumduman ko nga ining November 19 mga ka-action. Hindi ini malipatan nga adlaw para sa mga taga-action radio sa bugos ng Pilipinas, partikularmente sa probinsya sang Iloilo. Sang November 19, 2015, bot silingunti sukat ika-4 ka tuig sa buong adlaw. Sang ang istasyonan sang DYOK Action Radio Iloilo, ginsaka kagin sulod sa 16 ka mga armado nga tawo, ginpangtayaan sang armas nga nagalupok, ginpauba pagani sa panapton ang pilas sa ka mga ara gatener sa istasyonan, kaginpangasita. Ang mga taong armado naghalin ini sa pulo ka mga van. Kitang-kita gid maka-aksyon sa video footages. Man nabisan diin lang to nga building ginamtangan sang Action Radio Iloilo. May nakaplastar nga CCTV. Ginapatihan maka-aksyon nga yadto mga tao may kaangtanan sa grupo sang isa ka drug lord. Yadtong insidente kon inyo maduduman. Nagdangat ato sa isa ka pagpatayon sa public hearing sang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sang Pebrero 2, tuig 2016 na talopangdan kag dodubat sa ganto sang mga katapos sang media sa bugos nga Pilipinas kada way tugada mag-imbestigar ang ato sa mga kapulisan. Naga-atras banti ito. Amo na nga ginabalik lang naton mga ka-aksyon sa aton sa mga nagpalamati ining hindi malipatan nga adlaw sang bugos ka pamilya sang Action Radio. Partikular sa nasalinta na sa Action Radio Iloilo. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka-aksyon sa nga pala tunturan Action Marlon Hedobaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Sa ilawantay, sige na mga Pangulong didalan, una kita sabahin sang balita lokal. Ang sanggo ni ang panalawigan sang Negros Occidental. May gin-aprobahan nga ordinansa, may gin-aprobahan man nga resolusyon. Una sa balita, una sa aksyon. Una nga ordinansa nagadumili sa buhi nga baboy, karne sang baboy, pagkaon nga may karne sang baboy, kag anuman nga pagkaon ginaproseso paagi sa karne sang baboy nga makasulod sa probinsya alin sa Luzon kag iban nga mga probinsya, iban nga nasyon nga apektado sa African Swine Fever o kon ASF virus. Una sa balita, una sa aksyon. Bot silingon ang kampanya sang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental. Wala lamang ginpasangkad kundi ginpabakod pa. Pagi sa pagpasar na sang isa ka lokal nga layakon kasugwan, ordinansa, provincial ordinance, pabalin sa executive order nga nagapatuma naga-implementar sang 90 diyas nga ban sa pork kag pork products. Ginhimo ini sa isa ra ka ordinansa. Ano pa gid isa sa ginaprobahan sang sanggo ni ang panaluwigan sa buong lamang hapon sa ila sa nga regular nga sesyon. Resolution. Ginaprobahan man resolusyon nga nagadeklarar sa Negros Occidental nga ASF free
Province. Sa balita, sa aksyon. Probinsya nga hilway sa gihapon sa ASF virus. Ang mga provincial board members nagaplano gani nga magpatigaw sa isa ka pagsalusado o kung ginatuwag nga bodol fight nga may ara sang litson nga baboy. Agud to pamatud-an ipakita sa publiko nga hilway ang probinsya sa sining ginakabalak-an nga ASF. Isa pa ka resolusyon ginpasar sang sangguni ang panaluwigan. Resolusyon nga nagapasalamat sa pila ka mga kongresista kag senador nga nagaupod man sa kausa sang mga Negrosanon. Agud to nga punggan hindi pagdayunon ang plano nga sugar import liberalization. Ang mga provincial board members nagabiyahe plano magapadulong magakadto personal sa Malacañang sa Kongreso, Kamaraman o Konsenado. Agud to nga ihanay ininggin aprobahan nga resolusyon nga nagapasalamat sa ato sa nga mga mamalidha nga nagpasar damlag lang sang resolusyon. Agud to pamatukan ang plano nga liberalization sa Kalamay. Sa balita, sa aksyon. Samtang apat ka mga pamilya nga napektuhan sang demolition sa Barangay Tangob, nag-apply sang relocation house sa Bacolod Housing Authority. Amoning muno ko kahapon nga kung nabasihan naton ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte sa nga State of the Nation Address sa Konsuna. No relocation, no demolition. Purok Busay, Barangay Tangob ang lugar. Pag-ulang ko kumati sa Purok Busay, Barangay Tangob. Guro may bag-o guro ni nga purok sa barangay nga ako sa di gintawhan. Sa balita, sa aksyon. Samtang apat ka mga estasyon sang pulis sa Bacolod, ginpasidunggan. Ano ini nga pasidungog? Samtang kapulisan madamo ang anggulo na ginaangot sa pagpatay kay John Paul Sola sa siyudad sang Kabankalan. Ibanoon taman ni dugay kung ano ining balita nga sa bahin sang Southern Negros pa isa naman ka aksidente sa dalanon. Ay ara nga gin-report series gin-sandwich sang truck, duwa ka truck dapat ansang duwa ka truck, check na dugay kung ano ining sahi sang balita. Sa balita, sa aksyon. May information maganda nga nabaton, may isa naman kagintiro patay. Subject for confirmation ini tingwa naton. Dari naman somewhere sa may Northern Negroso. Angot naman gapon si illegal nga droga ni. Sa kahobin nga lalaki, tiniro naman. Alos wayuntat ang kaso kon krimen nga pagpatay sa Negros Occidental ang kalabanan ginaangot sa illegal nga droga. Isa sa nagpataas kilay sa nga atos sa mga ka-aksyon. Ining report na angot sa isa kuno ka priso dira sa NODJ nga amo ang isa sa mga nagapatigayo sa transaksyon sang illegal nga droga, isa sang ginakuwaan sang illegal nga droga sos nano. Ara nagasulod sang presuhan. Gakalusot gyapon non transaksyon sa illegal nga droga no mamo man sa New Bilibid Prison. Sa balita, sa aksyon. Sa balita pong sudnon ang Bagyo Ramon Balantayan kay mas nagbaskog pa. May mga lugar na makaaksyon nga ginpaidalom sa Storm Warning Signal number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nagluwas sa Bagyo makaaksyon ang pagtayog kon linog sunod-sunod man nga nagakatabo sa Pilipinas, partikular sa Mindanao. Kagabi mayara sang pilato 5.9 magnitude nga linog nagtayog sa area sang Bukidnon. Alas 3 ang tag na subong hapon mga kaksyon. Davao Oriental
Gintay og man sang 4.2 magnitude nga linog. Una sa balita, una sa aksyon. Nano ini, pabatsyag na balay ini sa aton. Nga dapat kita matamat balik kita sa ato sini nga. Mahal nga makako base kung nagakalipat na kita si Yabla. Man siya lang ning may ihibalo sang tanan. Siya lang ni ang magapa-stop sang linog. Una sa balita, una sa aksyon. Ang mahal nga makako lang nga makapastop sa linog kag siya lang ning makahibalo mga kaaksyon kung saan o matabo ang linog. Hindi kaya ang iban nga tao ambal ya nga siya nagpa-stop sang linog daw kalayo-aw. Stop! Stop! Tamo ga sa ligbat gid. Ay, oo. Dapat na man nga mag-stop ang linog. Pangamuyo lang gid daw. Ang pinaka yabi naton, bala naton, pangamuyo lang gid. Why sang sinuman nga makapakot kung saan o luntad ining linog mga kakson kag wala sang sinuman nga makapauntat sang linog. Amo na sang problema ginaatubang ang mga Filipino dugangan pagid sa isa. Una sa balita, una sa aksyon. 4 ka mga soldado patay, 7 ka iban papilason sa aksidente sa Samar. Lasing ko ni Sinuavi Action Radio Philippine Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Antes ang taran ato ni balaon importante ini mga kaaksyon ginadulo namon sa inyo sa masami. Basta amo ning oras importante may baluan kung nanong sitwasyon sang trapiko. Nanong dalagan sang trapiko sa syudad sang Bacolod. Ang Bacolod Traffic Authority kadamo sa mga napabayan na lamang ordinansa sa syudad sa Bacolod. Kon katawhay sang dalan ang paghahambalan. Adlaw-adlaw kabay galabay ko na sa area sang dalan sa Balesteroso. Ginamuno naton diri sa masami. Bisan pangalipot lang ang adalan pero kung tawhay kung tani ayo na agyan bilang shortcut sa mga nagadali nga mga kaaksyon naton mo. Ang dalan sa Balesteros may 4 na nagali ka mga salakyan nga way lamang nga parke nagpundo na gidya. Teras kilid sa dalan. Sino papel, sino obligasyon sini nga magsaway sini. Hindi ka mamasiling nga legal ang ila sining pagpundo na. Una sa balita, una sa aksyon. Kabayin nyo lang na. Kung ginasaway niyong iban sining nga dalan, abi inasawayan nyo man. Ano ka mo man may pinilian. Lasing ko ba yung Action Radio Philippine Standard Time Traffic Report. Traffic reports. Sa Patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, please come in. Maling kay Action Martak na alas 7:30 sang aga, tub-tub sining kapunano ng imo dara nga ginatumod nga mga salakyan. Anamtang sa dalan Balesteros ang sagyapon wala pa makalin sa mo sina mismo nga lugar. Ni mga kagsod of course ang pinamandra ka delivery van na makitaan sa gyapon sa limang nga matanion. Nagaparking iba nagapanahog abi sa mga ilang mga goods o mga produkto dira. Pinapang transfer sa isa naman kay establishment komersal nga naamtang mo mismo nga lugar. Palibot sila mga kagson kalakip na dali ang area ang dalang Gatoslao sa piyakabahin ng dalan Araneta. Pero nga po sa gyapon nagapabilin moderate to heavy to having sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Isa-isaw na ito rin pagpatpat mga kagson. Pero antes man sila pinadali ka mga lugar sa palibot sa sunod sa Bacolod nga nagkakinahanglan sa bulig mga kagson, especially bulig sa mga traffic enforcers kung mga wala nagafunction. Pinadali ka mga traffic lights mga kagson. Wala sa traffic enforcer na hamtan diri sa may intersection point. Sambang ka alasal, rason ko nga karon gila mga hapon nagkinumun-kumon lang ang mga salakyan dira. Kapag nagusto ko sino mauna, sino pauli, sino mapaumod, kung sino wala naman ang magdiretso kung magpenetrate pasunod. Pamag sila mga kagsor katugad diri sa moderate heavy to heavy nga sitwasyon sa dalaga sa trapiko. Ngayon naman dira sa bangka alasal padulo mga kagson sa may BS Aquino Drive o Contala Ramos Lagson. Kung nga po naman dira mismo sa Ramos, paubos ka diri sa Burgos Lopez Haina. Kabig diri nga moderate to heavy to heavy ang sitwasyon ang dalaga sa trapiko. Pagpatakain ng mga takta na 5 sinigdamang hapon na nagsuprer sa moderate
tubtob heavy na sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Ang area naman diri sa Banga Patso kung mas kilala dala sa Burgos Lopesay na kumo sa ka-vehicular accident nga nagluntad sinikidamang hapon sa Wandra mismo nga lugar. Kung pagit sila mga kaakson ang kabugusan nga dalan ba Burgos sumalin sa Burgos Circumference Road tulong diri sa atong ginakamtangan sinikidamang hapon sa area naman sa Burgos Katuslao karon mga kabig diri moderate to heavy tubtob heavy man ang sitwasyon sa dalaga sa trapiko. Kung ikaw abig diri magalantaw sa sitwasyon sa traffic sa Burgos sumalusulukos ako na maging kita mga hapon, especially sa peak hours sa kadaan. Tiyempo nagpinauli ang mga motorista sa akurado na itong mga kakson tanan sinatag sa man ka mga pulian. Nabisa naton sa atong mga kakson, temporaryo ang alikawan ang paglabay sa kabugusan nga dalang Burgos as well as mga kakson ang paglabay man sa circumference road sa Ilabina sa Atubang diri sa Bacolod City Government Center sa gihapon mga kakson padayon ang pagkolkal sa gihapon padayon ang pagconstruct ng drainage sa Tubang sa Bacolod City Government Center kag bangod sini mga kakson nagatuga ini sa moderate to heavy tubtob heavy nga sitwasyon sa dalagan sa trapiko ang Baco ara gihapon sa tunga sang dalan labay naton sini nga hapon sige maghapon diktok kinatkutanay ang rason sina ako nabi ang resulta sila mga kakson nag-one lane lamang ang malabyan sa mga motorista gikan na sa magkatuwa nga direksyon. It's either from north going south kung silingon mga salakyan abi nga gikan sa may Burgos Circumference Road paubos diri mga kakson sa may Banga Cory one lane malabyan sini nagbambo dito heavy to heavy ang sitwasyon sa traffic dira kabahin ali naman diri sa surbot silingon from Banga Cory going dito naman sa Burgos Circumference Road sa gihapon amo man sina ang sitwasyon mga kakson pero kung kaysa nagalala pag especially kung magdamo na mga salakyan ay ning nagakross no halin drabi sa may right side bot silingon ito kang ruta ni mo sa may north going south left turn ka kay mag-cross ka palapos diri sa may dalan sa may entrance mismo sa Bacolod City Government Center. Amang kakson na senaryo dira no that is why nga aton diri abiso sa tanan naton nga mga motorista maayo siguro labay ka kila maglabay gyapon sa circumference road humula pa ang dalan except na gid lamang dira mabuting nyo sa tubang sang NGC daw dira ka mo dira mag-expect medyo mabulugat ng sitwasyon sa dalagan sa trapiko mga kakson. Ngari si Mr. Mercury rito ko pa rito sa Bacolod Traffic Authority Office. Sir, background, sino nadakpan? Kag ano ni siya? So ang aton nadakpan amoy ni si Cheryl Salmingo Aguanta, a certain gamay, 44 years old, single sang Purok Star Apple Barangay 27 kagining iya kahopod niya hinablos si Trecia Salmingo. Diri sa ato no si Mr. Mercury ang rito ko to rito sa Bacolod Traffic Authority Office sa pinakauli naman nga sitwasyon ko dalaga sa trapiko nga aton pagabalaan sa palibot sa syudad sang Bacolod. Traffic situation do ka normal lang man sa pantasubong sa mga dalanon kag especially sa mga main road ang lakson ng subong do full build up pero nga ran tata do ka stable man along Lopez East naman nga mga area stable man sa mga traffic hindi siya hipit do ka normal lang malagit ang lakson. Dito accident sa record mga pinakabilog subong vehicular accident na record ko from morning till now do mga 7 cases na siya involving sa private mga motor PUG do isa lang kita na record ng major sa conferential gina. San Martiri sa area karon nga matanion sang Galo Gatuslao. Medyo nagaginumon-gumon diri traffic situation. Wala man may namtang diri nga traffic enforcer nga matanay makabulig diri agud nga makolokar bara ang traffic situation diri sa mo mismo nga lugar. Pumumi mga estudyante nga may mga salakyan nga sinugat diri sa estudyante nila. Kay ti arid gid sa corner gid mismo mong ang isa ka bulutuan. Naga-congest man siya kang nagatuga mangin mabugat ang dalaga sa trapiko kumo nga di ginaagaw na no sa mga salakyan dali nga nagapinundo ang linya kung dapat kunitani no sa mga salakyan mga kakson nga naglabay dira. So probably isa ini sa mga lugar dali nga dapat man tunan mismo sa bitaw kung paano diri nila mga kakson mapaganhagan ang traffic situation diri sa corner sang Galo Gatuslao. Ang pinakaporson ang dalan lakson basta magpatak nila stress ang hapon ang malinggi dito sa may Rosario Lacson pababaw ka diri sa Gonzaga Lacson dire-diretso sa Rizal Lacson moderate to heavy to heavy traffic dira.
Salamat ka kung paglabay ni mo makagson ang traffic situation abi mga hindi bumper to bumper para tayo yun yung mga pagbanakain karon gid lamang ng phone. Nakagsunin nga dalaga sa trapiko. Sige apon bugos sila dulong sa inyo sa Zanton Plus Herbal Soap. Ang Zanton Plus sa patrol ni tagribot sa Bacolod Akson John Diaz. Una sa bato na sa Akson sa Bacolod Akson Radyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ang Dr. Alfred. Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Akson Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Akson Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na. Sakay na. Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Akson Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Akson Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Akson Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Akson Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na. Simbanwa, mapugnaw nga hangin, nagadap yan na
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Certified user sang Santon Pa. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo. Las 5:34 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang ini nga oras ginadulong sa inyo sang Royal True Lemon. Epic sa sarap, epic sa kulit. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Sa mga high blood, sa mga diabetic, masamin naton pwede. Kay iban pa nga butika sa inyo lugar. Magluwas sa panyawan na bagkapsul kung muscle pain, way kamo sa problemahon pagkunyara man ng panyawan na naman. Panyawan na bagkapsul plus Sa balita, una sa aksyon. oy, pwede ka man makasubscribe sa YouTube. Kung may kamadara nga sang monitor nga radio, subscribe ka mo sa YouTube. Aksyon Radio Bacolod. Live ang Aksyon Radio Bacolod sa YouTube. Taranta na halos kalabanan sa buong mayara naman sa ginawiyatan nga cellphone. Pwede ka mo na ka-subscribe. Balaon tara detalye sang mga balita sa atos sa mga aksyon unit reporters. Una kita sa bayan sang Bacolod City Hall. Nag-apply gid man sa relocation house sa Bacolod Housing Authority. Kaning 4 ka pamilya nga napektuhan sang demolition sa area sang Barangay Tangob. Aksyon Radio City Hall Report. Detalye sang balita sa report ni Action Dale. Salazar Action Dale, please come in. Action Mar, masobra tiya 40 ka mga balay ang napektuhan sa demolition sa may Purok Busay Barangay Tangob, siyudad sang Bacolod kahapon nga adlaw. Pero sa record sang Bacolod Housing Authority ako na BHA, 4 gid lamang ka mga pamilya nga napektuhan sa mga demolition ang nag-apply nga makakuha sang relocation house sa relocation site diri sa may siyudad sang Bacolod Action Mar. Sunod diri kay BHA Head Marivica Pareñas Rosia, kahapon gin patigayon ang demolition kag kahapon gid man lamang adlaw Action Mar nag-apply ining 4 ka mga apektado nga mga individual. Hawang iban Action Mar wala pagidiya nagpadulong sa Bacolod Housing Authority para magproseso man sa ilang mga dokumento. Pero sa records ang BHA suno kay Ma'am Pareñas previously mayara na sang kapin 15 ka mga pamilya or naapektuhan sa mga demolition ang na pre-qualified
Sela survey nga patigayon action Mar. Una diri demolish ang nasambit nga mga balay nga nahamtang sa pribado nga lote base man sa court order gini-issue ni Judge Napoleon Diamantes ng MTCC Branch 3 diri sa mga syudad sa Bacolod kagin explain naman ni City Councilor Renesito Novero ang chairman sa Committee on Urban Poor Housing and Resettlement nga hindi makapatunga ang gobyerno sa syudad sa Bacolod kung ang lote ang nahampang aksyon para sa pribado abing propiedad kaga mayara sang demolition order ang tag-iya sini. Pamatin na doon ang pamuno sa Bacolod Housing Authority, Marivic Parenas. Actually, court case na sila mo, may civil case din na sila May private property na siya mo. So, mga 51 na sila guro ang demolish. Ang pre-qualified na iya sa aton, diri sa amon sa Bacolod Housing sa survey is the mga 15 plus lang. Ang nag-apply diri pa si 4 pa lang kabilog. Ang nagkagtulang ibig sa hapon sa amon do mo lang na 4 ang nag-apply gani na private property na sila Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang Ka-Aksyon Nyo Aksyon dahil Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio. Alas 5:38 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Di para nohontak na alis kabanitor sa ato sa live stream. Magluwa sabay sa YouTube. Dari kita sa live stream sa DYEZ Action Radio Bacolod. Sunday Ireliana, Bia Jonathan, Richard Esmeralda. Monitor from Isabela, Rumi Abanado, Araban. Jack Balaan Mirador, Len Agustin, Kaglola Consing, Doria, Samporok Marang Barangay Mandalagan. Jonalyn Sibalia Pineda, thank you. Good PM, stop, hambal ni Jonalyn. Ha ha ha. Moti Bibi, good PM watching Malaboyok, Cebu. Thank you. Kamustang Cebu? Okay. Arabelia Jan Sanchez, Ana Andrea Famoso. Salamat iban, dugay-dugay naman. Una sa balita, una sa aksyon. Importante pangapinan, tagid kag protektahan nato sa nga ikayong lawas, kaya mo ning ato sa nga kapital. Mudlay nga tabi kag kita sa anuman gasay sa balatian. Isa sa importante, ang ginatuwag nga vitamin D3 kung vitamin D3 pakitaon ninyo isa lang. Life Extension Vitamin D3 sa nga Life Extension Philippines. J. Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Ang Life Extension Philippines mayara sang mid-month sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Herbal Oil. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
Say nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Suwabe ang aroma, suwabe ang timpla, kag suwabe ang sabor. Magkabulig pa panubo sa inyong kolesterol. Ini ang Santong Plus kada timpla sang Santo Plus Coffee Mix. Sa Santo Plus Coffee Mix, may kape ka na, healthy ka pa. Pwede ka mo makabakal online kag makapa-deliver sa inyong salita sa tag sa mga puluyan. Agi sa www.kalusoganyan.ph o kung sa Kalusogan Facebook page. Patrol Reports. Ibalon tara detalye sang balita na tipon sang Patrol with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan sa report, please kamin. Aksyon mga arestado dring magtiya sa bypass operation ng ginpatigayon sa magkapulisan sa Police Station number 7. Sinigadamang hapon diri sa area sa Purok Star Apple, Barangay 27. Tinaman sa salat sang Bacolod. Ang mga nagkaradakpan ginkilalasan tayo Cheryl Salmingo, alias Gamay 44 ang edad. Presidente sa mga mismong lugar sa ining subject ng bypass operation dira nga ginpatigayon. Samtang nadakpan man sa sila mismo ang operasyon. Ngayon na sa ginkilala kay Tricia Salmingo, 19 ang edad. Kag tumandok man sa mga mismong lugar. Pero kay Police Lieutenant Torrentino Abarian, ang officer in charge sa Police Station number 7,
Una diri nga transaksyon ang naglunta diri naman sa Regent Pearl Home Subdivision kung RPHS ako sa Barangay Aliis, Radsang Bacolod sa dinaligar nga drabing isa nga takos ng area of operation nga ginabaligaan sila ni alias Gamay. Dugang pagkita ni Abalayan nga wala na pasugot ining si Gamay nga magbaligya dira o kung di makita pagtransaksyon sa area sang RPHS. Dito nagpalayag mas maayo nga dito na magbaklanay sa area sa Barangay 27 sa Radsang Bacolod. Tason kung agilayon nilagagin kasang bypass operation na nagdamang hapon kag na-recover 3. Presyon kag control sining na subject sa operasyon ang walo tanan. Repito, tanan ka mga sasay sa ginasuspetsuan sa buo. Ning kinabalabanta nagabugat 2.8 gramos. 2.8 grams mga kagson. Tingin may estimated market value na 20 million ka pesos. Noon ining magdiya preso ko sa diya sang police station number 7 basta nagkakaigo nga disposisyon. Si Police Lieutenant Florentino Abalayan ang OIC sang police station number 7. Sir, background, sino nadakpan kag ano ni siya? So ang aton nadakpan amoy ni si Cheryl Salmingo Aguanta, a certain Gamay, 44 years old. Single sang Purok Star Apple Barangay 27 kag ining iya kahopod niya hinablos si Trecia Salmingo Arabi 19 years old, same address. So ining duwa makabing naton nga street level target. Okay. Ano lo bra? So wala kung ano lang ang makitaan nila para maka-support sa ila daily needs. Sir, street level target may hindi sila kabalik sa ila lugar or may mga gakalabot? Ang ila sini transaction is dire sa Regent, kung hindi sila sa Regent, dire sila sa 27. So monitor naton sila Regent Pearl sometimes sa 27. So sa Regent wala naton ma-materialize ang atong transaction. Apan dito sa 27 na-materialize naton ining buy bust operation. Hindi sila pasugot mo dito baligya? Yes sir. Pero paano sir na coordinate? Text lang or ano? Through text lang sir. Ano na baka-baka. Sir, speaking of ano na recover? So na-recover naton sa iya ining mga anong ka mga sachets ang ginadilian nga droga, kag ining isa ka buy bust nga money nga 500 peso kag duha pagid ka sachets ang chabos kay Trecia. Okay, so Ang sama naman si Police Lieutenant Florentino Abalayan, ang Station Commander o IC Station Commander sa Police Station number 7 ang detalye sa gipatagay nila ang bypass operation pinagidamang hapon. Sa karon sa nasiligod na process sa kustodiya sa Station number 7 pagdiya samtang si Cheryl Salmingo ang pasakaan sang kaso paglapas sa lahing na dumili sa pagbaligya kapag upot sa illegal nga droga aman sa idalong sa Section 5 kag Section 11 sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tang ini namang si Teresa Salmingo ang mga patubang sa kaso nga paglapas sa lahing na dumili sa pagupot sang illegal nga droga sa idalom sa Section 11 na mo mismo nga lahi. Balita gikan sa patron ang inyo taglibot sa Bacolod. Akson Son Diaz, una sa batala sa Akson. Sa Bacolod, Akson Radyo. Nagapangita kabalasang antioxidant nga vitamin para sa mata arin ang may Sa balita, una sa aksyon. ang Mighty Sikag Santon Plus pwede man mabakal online. Pwede ka mo kapadeliver sa balay ninyo paagi sa www.kalusuganyan. Ibalon tarapan ang balita sa Bacolod City Police Office BCPO with Action Eric Magbano. Action Eric sa report, please come in.
apat sa pulo ka police station diri sa siyudad sa Bacolod Action Marlon nakabaton sang Silver Eagle Award matapos gipatigayon sang Regional Police Strategy Management Unit ang pag-confirm sang pulo ka mga police station sa Metro Bacolod kag mga police station sa Banwa kag siyudad gipatigayon kina sang aga sa Cap Alfredo Montalibano Sr. Barangay Kamingawan siding siyudad sa Bacolod. Ang guest of honor amo si Brigadier General Rimos Zacarias Cañeso nga Deputy Regional Director for Administration nga bag-o lang na promote sa pagka-general. Sa Bacolod City Police Office Action Marlon, ang nakabaton sa Silver Eagle Award amo ang Police Station number 8 nga nakakuha sang 93.91% nga ginbaton ni Police Major Charles Sever nga hepe sa Police Station number 8. 91.99% naman ang average nga nakuha sa Police Station number 1 nga ginbaton naman ni Police Major Jovel Sidel. 90.95% ang average ka nakuha naman sa Police Station number 6 nga ginbaton ni Police Captain Elmer Bonilla nga hepe, samtang 90.14% average ang nakuha naman sa Police Station number 7 nga ginbaton ni Police Lieutenant Florentino Abalayan. Nagabaton man sa Certificate of Compliance Stage sa Performance Governance Reporting amo ang Police Station number 9, 89.93% nga ginbaton ni Police Lieutenant Junito Pastrana, 89.69%. Police Station number 4 ginbaton ni Police Lieutenant Rondel Tapang, 88.44%. Nga ginbaton sa hepe sa Police Station number 3, Major Ruel Coronag, 88.33%. Sa Police Station number 10, ginbaton naman ni Police Captain Armelin Vargas. Samtang ang Police Station number 5, ginbaton naman sa hepe ang nakuha nila nga 89.19% nga average. Samtang ang Bacolod City Police Office Mobile Force Company nakakuha sang 88.3% nga average. Samtang ang Police Station number 2 nakakuha sang 87.82% nga ginbato naman sang ila sini nga hepe nga si Police Major Sherlock Gabara. Halos ang pulo ka mga police station kag Bacolod City Mobile Force Company nakapasar sa ginatawag compliance stage sa ila performance governance reporting. Kalakip ka nagtambong sa paghatag sa award amo si Negros Occidental Provincial Director Police Colonel Romeo Valeros, ara man ang presensya ni Police Colonel Henry Viñas, ang City Director sa Bacolod PNP, tarang mga Chief of Police sa Banwa kag siyudad kag pulo man ka mga hepe sa police station sa Metro Bacolod. Yara man ang presensya sa pila ka mga miyembro sa Advisory Council sa mga siyudad kag Banwa nga nag-upod sa pagkuha sa Certificate of Compliance Stage sa ila Performance Governance Rating nga init gipatikayon nagligad ng Oktubre 9 tubtob 12 tuig 2019. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng Philippine Standard Time, las 5:55. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Ay sa live stream, nag-monitor man na. Dugang sining nga mga pag-acknowledge naton ga-monitor sa live stream. Si Tito Corio, hello. Jos Bicorsa. Si Marlon Grande, si Cayo Marlon Grande. Sa Marlon, diyog tamyaw kay Clarissa kag Clarence nga gatanaw sila video sa cellphone. O sa kay Manang Walma Cabarles. Karoon talang sa Action Farming Line ang mga natipon naton nga balita sa bahin sang Provincial Capital, damo sa mga tanalupang doon nga balita mga ka-action resulta sang gipatigayon nga regular session, labig-labig kay nang regular session sang sanggo ni ang panlalawigan. May mga ra sila ginpasar nga orderan sa kag resolusyon.
Ibang nga balita, way tawalabutan tuto karon sa aksyon na firing line with aksyon na Brian na aksyon na Artayhopon, no? Aksyon Artayhopon sa ngalaman ni aksyon na Brian Morden. Alas 6:30 tob alas 9 sang gabi. Ay na may good news man sa bahin sang provincial capital, bangod ang grupo sa mga mahunguma, mga rice farmers naton. Blangan mo ni silang agonto subong sang epekto sining rice tarification law. Resulta sang pagganubo sa presyo sang ginabaligya nga humay subong. Kung mong kilo sang humay subong, humay blang way pa yung pagaling. Tag 13 tob 14 pesos na lang ang kada kilo. Umalin ina sa 18 tob 20 pesos ang kada kilo nagligad. Makin mo yan daw halos katungagid ang gindumo sang presyo sang humay. Kaya na mga kaaksyon sa papulong-pulong ni Governor Bong Lacson sa Kapitolyo Provincial. Sagin pati kayo nga pagpanagtag sang di kalidad nga binhi sang humay. Kara sa Capitol grounds, gin-anonsyon yang si Presidente Rodrigo Duterte. Information nga nakuha niya halin dito posible sa Malacanang. Si Presidente Rodrigo Duterte may plano nga pagbisita personal sa mga rice producing provinces sa pungsod. Ang tuyo sa mga kaaksyon na ito'y ibalaon bla kung ano gid matutuod nga sitwasyon sang mga mangunguma sang humay nga sa nasiling tarapiktado sang rice tarification law. Di sigurado laban-laban nga ato sa nga probinsya Negros Occidental. Bisitahan man ni Presidente Rodrigo Duterte kabanti sa datos sang Philippine Statistics Authority kon PSA. Ang Negros Occidental na lakip sa top 10 producing provinces, rice producing provinces. 2017 sa pag-check naton magkakasun sa datos. Ara nabutang ang Negros Occidental sa ika-10. Number 10 siya sa rice producing provinces. Di number 1 kita may pinakadamo nga ginaprodukto sang humay. Amang Nueva Ecija. Kung naton tanay kabay nga magkabisita mandari si Presidente Rodrigo Duterte liwat sa Negros Occidental Bacolod. Para nga hindi lamang sitwasyon sa mga ngunguma sang humay niya sa Nibalon, kundi pati na ang sitwasyon sa industriya sang kalamay nga nagatig-ik mo sa mga sugar producers. Bagon man sang plano nga sugar import liberalization. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:59 Action Radio Philippines Standard Time. There comes a time when we heed a certain call. Inyo pala tunturan Action Reports after Robinson magabalik na naman buwas. Amo masigyapon nga oras sa las 5 tubto balas 6 ang gabi. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action John Dale Salazar. Kag Action Antifenso. Sa technical control, kaupo nato si Action Noel Peñaland. Ato sa nga IT expert, Action J.M. King. Ako naman Action Marlon Herboy. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.